Sa Good Vibes, softball team sang Bago nga nagkampiyon sa Estados Unidos, balik sa Negros na. Sa record nga 85 ka strikeout sa Bago gidlang natapos nga Junior League Softball World Series, ang pitcher nga si Erica Arnay sang Bago City ang nakakuha sang spot sa Hall of Fame sa Little League International Headquarters sa South Williamsport, Pennsylvania. Ganing jersey number 24 ang mag-retire na bilang pagkilala sa iya kag sa pungsod Pilipinas para sa ikaduha na sini nga championship humalin sang tuig 2003. Dalon balik sang iya nga coach ang iya jersey, magbalik siya sa Estados Unidos kag wala na sang may makagamit pa sang sini nga numero sa World Series. Para sa 15 anyos nga si Erica, ang tanan bunga sang teamwork nila. Sang Biyernes, nagbalik na ang softball team sa Negros. Sa airport pa lang may banda na nga nagahulat sa ila. Nag-courtesy call sila sa kay Governor Eugenio Jose Lacson kag nagparada padulong sa Bago City kung sa diin ginbantayan na sila sang ilang nga mga kasimanwa sa higad sang karsada. Yung sa taga-Bago, nag-preparar sa welcome. Nagsa mo sa thank you man kita ko amo lang na sa mga supporters mo. I told them it only proves that we Filipinos, we can compete in the international level. No? How I wish we also had the training that the international teams have. No?